Isa ka Visayan Leopard cat ang gin-turnover sang isa ka concerned citizen sa Malay Municipal Environment and Natural Resources Office. Suno sa Malay MENRO, nakabaton sila sang tawag nga may isa ka species ang wildcat ang aksidente nga nasiod sa barangay Sambiray. Gilayon nila ini nga ginrespondehan. Ang Visayan Leopard cat ang makabig nga endemic sa isla sang Panay kag Negros. Sunod naman sa International Union for Conservation of Nature, ang nasambit nga sapat ang nalista bilang vulnerable kag yara sa high-risk extinction sa wild. Yara na sa pagtatap sang menro ang sapat kag natala na ini nga ibalik sa wild matapos ma-check sang veterinaryo. Samtang isa naman ka dog fashion show with a cause ang ginpatigayon sang Victoria City Veterinary Office. Kadungan nini sa selebrasyon sang World Rabies Month. 20 ka mga ido ang nagpartisipar sa pinakauna nga dog show sang City Vet. Tinutuyo sa aktibidad nga maghatag sang awareness sa mga pumuluyo ilabi na sa pet owners na tuhoy sa importansya sang pet ownership kag mapasangkad ang kampanya batok sa rabies.